Sa number 3, validity isang daan nga PWD ID sa Bacolod City nga extend tub Abril 30. Sa masobra 12,000 ka mga PWD ID nga ginrecall karon sa Bacolod LGU, may 2,000 na nga naislan sa PVC cards nga may QR code. 603 ang na-release na sa Department of Social Services and Development. Ginpahayag ni DSSD OIC Alma Agustilo, ginpa-extend man ni Mayor Albi Benitez ang validity sang daan ng mga PWD IDs tub Abril 30. Inagud ma-validate sang maayo ang mga IDs kag matagaan sang kahigayunan ang mga benepisyaryo. Ang backchip, DepEd, pagi sa SPED kag mga kabaranggayan ang magabulig sa DSSD Persons with Disability Affairs Office agud mapadasig ang issuance sa mga PVC cards. Ginaparicall ni Mayor Albi ang mga PWD ID agud paiway ang pagpameke sa mga issued IDs kag mapasiguro nga lehitimo nga benepisyaryo ang matagaan sang pribilehiyo gamit ang mga PWD ID. Consider naman ang ato ng mga PWDs nga hindi nila magpanik kag mag-worry nga ang ilang nga mga ID hindi na mabaton sa establishment, as well as ang ato mga establishment maka nang heads up man sila, mention diyan na nila nga ang paghimo or ang pag-issue sa bagong ID with QR code is hindi man ang sila kadasig kadali. Amat-amat man, but however, ginapaningwaan gid sang syudad sa city nga mas speedy namon ang pagpanghatag or ang pag-replace sa mga IDs nila.